big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May mga naman sa ato na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Lunes kita, Hunyo 8, tuig 2020. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon na matag palamati sa ganginan nga nagaupod na diri sa aton nga pagpangalagad tubtob kita takna alas 9:30. Karon na nga aga sa pagdulong sa pila ka mga nagapaguna ka mga impormasyon kag balita diri lamang sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline, hindi lamang sa on-air, kundi pati na sa online. Aksyon Hotline. Sa mga nagamonitor pagi sa ilatagsag ka mga Facebook account, available kita pagi sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. I-check nyo lang palihog, i-search lang. Basta mayara ikaw sa Facebook account sa aton sini Facebook page. Pag search mo sa Aksyon Radio Bacolod, ma-appear dira ang link sa Facebook Live. May available nga chat room nga pwede ninyo padalan sang mensahe. Aksyon Hotline. Available man kami sa YouTube, pwede ninyo bisitahon. Kaya raman kami naga-broadcast sa atong nga magka-aksyon mahimata paryente dito sa Guasang Pungsod. Ginabi-abi tagida, kay iba nagatutok na diri sa aton nga pagpangalagad. Pero available man kita paagi sa on-air. Sa mga nagamonitor sa ilang mga transistor radio, good morning sa inyo dira. Sa mga nagamonitor sa masalakyan, sa mga merkado, karon nga aga, how do you do? Kumusta kamo mga ka-aksyon? Aksyon Hotline. Damo ang nagapamangkot, bala karon nga adlaw, nagpanumbalik ng biyahe, schedule sang mga fast craft, kag ang commercial nga pagbiyahe sa mga barko. Na may meeting pa karon sa hapon, nano ayhan ang mangin kasugtanan, ang mga protocol nga himuon, may baluan na no, sa mga naga-monitor kang nagapamangkot, kumusta ang biyahe, please, bear with us, kay ihibaloon tayo na karon sa lokal na ton nga opisyales diri sa probinsya, diri sa syudad sa Bacolod, nga natalana makigsapol sa Marina upod sa Philippine Coast Guard. Aksyon Hotline. Kay damo gid ang luyag na nga mag-travel pauli sa ilatagsa ka mga probinsya, ti may ara man niya LSI nga mga protocol nga ginahimo ang city. No pwede ka mo travel pero inang may plano nga magsakay sa commercial flights ang eroplano kag commercial nga pagbiyahe sa mga barko, kapin pagid sa mga fast craft, ibaluon tay na karon. Aksyon Hotline. Nano pagid ang madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Now, update kita sa kaso nga paglutang sa isa ka miyembro sa pulis. Now, paglantaw tagani, ambush ang natabo sa sining isa ka pulis nga na-assign sa bahin sang Negros Occidental Police Provincial Office. Kahapon nagluntad ang insidente. Kag sa maayo nga kapalaran, wala mapuruhan ang pulis. May igo sa abaga pero tihilway na sa katalagman. Aksyon Hotline. Duha ka mga anggulo ang ginatutukan sang kapulisan. Number 1, mahimo nga ang agrabyo o kun kaakig angot sa trabaho sang pulis ang isa sa mga motibo sa krimen. Aksyon Hotline. Ikaduha, nabasi kon dugay na nga pagdumot, inaway pa mahibaluan sang pulis kunano gid ang eksakto diri na nga nangin motibo. Now, galing kay ti ang isa bala kan hindi mayad, hamakon may mong gingamit nga armas kalibre M16 o M16 caliber rifle. Kung ikaw isa ka sibilyan kag ordinaryo lamang nga tao,
mabudlay ka man niya makapanag-iya sang armas kapin pagid M16 Aksyon Hotline. ginabulubanta nga mahimo duha tubtob tatlo ka mga persona ang nagkomiter sang krimen. Aksyon Hotline. Bago pa lang nagpungko ang OIC Direktor sang NOPO diri sa Negros Occidental, tiamo ni ang nagsugalaw gilayon sa iyaho, isa ka miyembro sang iya pulis dira sa NOPO, biktima sang pagpang-ambush. Aksyon Hotline. In a short while, maki-update kita with Aksyon Alvin Grava, kay isa man ini sa nagresponder kahapon dito sa lugar mismo nga nagluntad ang insidente. Now, balikan ko lang kung diin gidapit ining lugar. Pila ka beses naman kita nga nag-cover dira, may mga insidente, halimbawa itong nahulog nga salakyan, nga malapit man lang sa lugar da ang ginluntaran man sang pagpang-ambush. Kung lang tawon ta 40 kalapit ang distansya mo, sang gintero ang pulis. Tiyamakon mo na, ang igo sa salakyan di lahog. May aragid tuyo nga patyon ang pulis. Aksyon Hotline. Tinano man what is happening in Bacolod now. Nga doon nagkidyakadlok ining mga lawless elements. Paano nagpalagyo ining mga suspect? Okay, although why man masyado layo sa mga panimalay ining nagluntaran sang insidente, pero nga kapos lang sa ilay, magpalagyo. Kung hinali disgrasya nga napatay ng pulis, ti sino pa bing sukton ta, ti mayunig kay at least subong ang pulis, ay presume, nga nagkahatag naman sang information sa mga operatiba nga nagagandak sa investigation, ang pamangkot sininano ang mga information na ginatag na sa pulis. May pamahog bala sa kabuhi niya prior sang insidente? Aksyon Hotline. Kag ari pagiday, aring subo-subo yang update bangod sa epekto sang COVID-19. Pila ka mga negosyo sa Bacolod ang napilitan nga magsira bangod man sa kapierdihan. Waay na customer, waay na sa nagasulod kapin pagid na una subong ang ginbalita hotel o ti hotel pa lang na ang ginaistoryahan ta. Ang iban nga mga negosyo, kumusta ya? Inang mga nagarenta, kita ko bisan sa downtown, bisan diri sa mga outer area sa Bacolod, may mga nagabukas man, pero laka pa sa latulato sa mais ang ila sining nga mga customer. Aksyon Hotline. Mayo lang kung ikaw mismo nagapanag-iya sa building, nga ikaw ang naganegosyo, at least tawo mo lang problemahon mo. Pero kung nag-arkila ka pa, dako ni nga huol kag problema kung paano ka makasurvive sa sining nga sitwasyon. Aksyon Hotline. Nano pagid sa National Department of Justice, ginaimbestigaran ang ginaligar pagdamo sa mga cloned accounts. Mga piki nga account to, puwerteng paglinapta, suno iya sa Department of Justice. Amo nang ila ginaimbestigar. Aksyon Hotline. Kag may mga protesta kag pagkahangawa gagin palabot kag inigin palayag paagi sa social media tiging kontra sa Malacañang. Sila sa Malacañang way niya basihan paagi sa tagpamuno sa legal department kasi Attorney Salvador Panelo. Sila nga way nakamaturan ng claim sang mga nagpakabalaot ng nag-question kung parte sa anti-terrorism bill ang pagambalan layo sa patad na yang ihilas ning mga komento. Aksyon Hotline. Pero tindi mo man mahambal nga layo sa patad kay ang pila dira nga naga-question sini luwas abi sa mga politiko nga kung kaisa iya kabalo ka naman kung kontrapartido tanan na lang himuon agud nga mag-question, pero tiini ho may mga abogado no sa pribado nga sektor hindi man konektado sa anong asosasyon nga naga-question, simbahan naga-question kag pila ka mga negosyante. Aksyon Hotline. Ina kagiman pang nga ma-update ang atong tutukan karon nga aga. Pero unahon ko lang si Aksyon Alvin Grava sa patrol. Kay ari yan na natabo di sa Bacolod. Timpamangkot sini sa aton pamunuan sa BCPO sa kay Colonel Henry Biniasar, iniya do hindi insakto do ay naging sila respeto sa imo yung
kuan dira no pagpungko kag daw anong tabo niya sa mga lawless element ni o nga ang daw ay naginisle kadlok man mismo sa otoridad. In a broad daylight, pwede sila kahimo krimen, timay lang gani kay way mapuruhan ng puliso. Aksyon Hotline. Kung mahimo ni sang mga lawless elements, kung nahimo ini sa mga tawong way kahadlok sa kasuguan sa mga otoridad, ti ano pagid sa mga ordinaryo nga mga sibilyan. Hindi malayo nga pwede man matabo ini kung ninali iya may magluntad nga krimen. No, waya kadlok, tingala, kung galing kay sa itong tiyempo ganyung partikla mo sa mga check-up points. Remember nga may mga check-up points pa during ara kita sa GCQ, kag bisan pa sa itong Enhanced Community Quarantine o kung ECQ, may mga crimes gani mo nga nagluluntad sa Bacolod City, riding in tandem ang may kahimuan. Ang pamangkot din na lagyo to after nga nahimo ang krimen. Kay kung duwa tub tatlo, hindi man pwede ito nga mag-angkasanay sila palagyo sakay sa motorsiklo. Aksyon Hotline. Ano ang update sa investigation sa kapulisan? Nano ang madalom nga motibo sa krimen? May panaysayon na bala? May statement na bala nga ginhatag ang biktima sa iya kaupdanan nga may mga investigador sa Philippine National Police. Patrol reports. Let's have Aksyon Alvin Graba for the latest development. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Art, good morning. Nagapadayon pa sa gihapon ang investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 4 led by Police Major Charles Hever. In fact, ari kita diri and a while ago na tawagan kita mismo ni Major Hever. They are still on the field sa pagpangita sang mga dugang mga ebidensya para ma-identify ining perpetrator nga nag-responsable sa paglutang kay Police Staff Sergeant Miguel Perez after nga gina-ambush kahapon nga daw sa Sofia Gonzaga Avenue, Camilot, Barangay Estefania, diri sa syudad sa Bacolod. More or less aksyon na Art sa pagpati sa mga kapulisan sa idalom sa Police Station number 4, more or less mga 2 to 3 ang perpetrator o kung nataglutang o kung nag-ambush diri sa police. Sa diin ini siya ang matapos Action Art nga naka-recover sang 16 o kung 16 kabilog nga bala sang M16 Armalite. Kung M16 rifle kag isa man ka bala live ammunition sang 9mm Action Art, which is duha ka klase sang bala ang nakuha sa lugar sang So bali ang 9mm, I'm sorry to but in Action Alvin, live ammunition, why pa niya makalupok nga bala? Yes sir, wala. Ang M16, kuha na niya basiyo sang M16 Armalite rifle. Aksyon na Art, no? Okay. And kagina sa pagpakigangot man naton diri kay Major Hever, initial pa lang aksyon na Art ang pinaka-latest nga naka-istorya man siya sa sa biktima, especially kay Perez. Sa diin suno siya wala niya pa na-identify kung sino ini mga perpetrators nga ini. That is why suno siya mag-abot pa si makadugay-dugay suno siya aran na siya sa station. Kay diri mismo sa station kay may gingkadtuan sila Action na Art ongoing man ang ila sining investigation. Wala man siya kamuno si mo nga nakasugilano na sila abi personally sa victim nga police? Kamuno initial Action Art suno sa iya initial pa lang wala na identify sang biktima ining perpetrator o kun ang ining suspect. So, ang natabo diri Action Art at sa initial background kay isa diri sa ako na duha ang ginalantaw sa mga kapulisan sa rason nga ginlutang o kung ginambush ang ining biktima. Number 1 diri Action Art ang may kaangtanan sa iya sining trabaho bilang pulis sa Negros Occidental Police Provincial Office, pero antes siya gin-assign sa Negros Occidental Police Provincial Office, gin-assign man siya 3 months sa Bacolod City Police Office antes gin-assign sa Legal Division sa Negros Occidental Police
provincial office. Pero sang diri siya sa BCPO as background, di ni siya na-assign nga unit, Aksyon Alvin? Headquarters Aksyon Art. Headquarters lang. Sa office ni siya nga personnel. Office personnel. Hindi sagli operatives like for example, gin-assign sa Drug Enforcement Unit, Warrant of Arrest Section, hindi man sa muna. Kung tani ang luyag man nato ni Baloon Aksyon Okay. Art bilang background abi ni Perez. Manluyag nato ni Baloon kung tani diri kay Major Hever sa initial sining background kag previously antes ginassign abi sa BCPO di ni siya assigned, posible assign siya sa ibang nga lugar, sa ibang region, and that is why pag-abot diri and kahapon nga daw at kay mo assign ni siya sa Negros Occidental Police Provincial Office at ambush kahapon nga daw dira sa may Camilot. Ari ang initial lang. Pero Aksyon Alvin, daligid lang, balikan talang kadali. No, ining lugar nga natabuan sa insidente, kundi halin ka sa Stephanie dira sa Fortune Town, malabay ka sa eskwelahan, maliko ka pa walang, amo na siyang pakadto dito sa Camilot area. Yes, sir. Kita mo na may sapa nga siguna, dara na disgrasya ang salakyan ato nagkarga bala sa mga estudyante. Oo. May taklaron, dira nga nagapaliko, pawala, di dapit nagluntad ang insidente man. Agad mismo Aksyon Art. So sa likuon nga pataklad dira sa wala. Yes, pawala. Nga kung diretsyon mo, may ara na da sa unhan, sa malabay ka sa eskwelahan, no? Yes, malabay kagit sa eskwelahan Aksyon Okay. Art, no? Mhm. Sa may liko na yung pataklad, dara natabo ang insidente sa diin as initial, base man sa pagpangusisa sa mga kapulisan. Ang perpetrator aras babaw. Okay. Medyo taas kay taklaro ni Aksyon Art, kundi pataklad to. Pataklad, Itong ginamuno mo to. Pataklad. dara So man di natabo- nagapwesto ang mga suspect dira sa may taas gin nga portion, nga meaning kung nagapataklad ang salakyan, nag-approach sa dira, kwan gid bansada gid sa ila, kagitaon gid ang sentro sa salakyan, abi. Kitaon gid Aksyon Art kay suno diri kay Major Hever, ang perpetrator ara sa high ground. High ground. High ground. Butsing ganon aras babaw. While ang victim pataklad pa lang Aksyon Art sang natabo kagin paarakan lupok ang biktima sa iya sining salakyan. That is why ang kalabanan kapakitan Aksyon Art ang igo mismo sang salakyan. May ara iya sa windshield. So windshield ba sa windshield Aksyon Art? May ara man diri sa driver side. Wait kabalo kung ano ini, kung ang entrance ang bala abi ara sa may windshield nagguwa pakadto sa may bintana abi. Sa may driver side, may ara man sa atong Aksyon Art mo, may nakitan man kita dito Aksyon Art. Igo mismo sa bala. Pero ini, again, ginaklaro ta, nga padayon pang investigation sa mga kapulisan. That is why, ang mas direct kag may makakuha kung tani kita sa investigation, pinaka-latest investigation. Kay ang natabo Aksyon Art after sa trajectory test, kagin patigayon sang mga kapulisan, especially sang scene of the crime operatives diri nagwa empty shells amo ang M16 rifle. Okay. Mga empty shells sinisang M16 rifle ang 9mm Aksyon Art, which is nakuha dito sa high ground lugar mismo sang incident. Pero ina nga lugar, kay nakalabay, galabay mo kita permida, why na da pamalay, no, stupad? Ari lang bisa ubos-ubos ding sa approach, no, sa may right side, sa kilid, may mga pamalay do, 3, 4 na da ka mga balay. Oo. Pero sa bababaw sa na yan do, wala na, ato lang sa wala, abi, pero sa unhan pa juta ito. Ang babaw to, kakampuhan na... Kampo na eh. Oo. Amo na ang lugar dito, and sa dalom more or less mga 4 o kung more or less 4 o kung 3 sa mga panimalay dira mismo sa lugar sang incident Aksyon Art. Okay. Initial Aksyon Art base sa pagusisa man naton kag interview gikan kay Police Major Charles Heber. May mga unidentified mga suspectado nagkandak yarap siya sa ibabaw sa local high ground, no? Na-recover kita dito sa mga basyo ng suspected long firearms, and then igayon siya nga nakapalagyo sa
napansi sang abaga. So, conscious pa siya pagaton storya sa iya. Siya na art ang kabahin lang sa pahayag ni Police Major Charles Hever sa diin na conscious action arts ang nagpakig-angot ini siya biktima nga conscious kagagin pahayag sini hindi niya ma-identify sino ining mga perpetrators o Okay. nag-ambus sa action na art. Pero ining mga suspect, anong kuno siling siyang pulis, ni Perez, may tabon ini, may face mask, may hindi makita ang insura na naman. Exactly, sunod sa kay Major Charles Hever, niya exactly nakita ining perpetrator kay after sang natabo yung insidente, tigay siya nakapalagyo bala action art ko. Okay. Sininga sa lakyan. Dali-dali dalagan agod makalikaw sining mga perpetrator. Okay. That is why hindi niya masyado o kung wala niya masyado. Wayan na to may mutaran siguro. Yan na nahimbutaran action na art. Oho. Pero basi makakuha kita ako sa pinaka-latest kay dito action art nagtawag sa aton kagina si Major Hever. Sa dinsunod siya dito siya mismo halin sa ospital. Sa ospital. Now, kundi pag ang first burst, no, ang unagin nga pag linupok sang armas ko ng tawon naton ang groupings direkta gid mismo sa driver, no? Yes, action na art kung lantawon mo bisan gani bisan kaginaga istorya man kita sa pila ka mga kapulisan especially sa kay Sarbantoho. Ang posibilidad nga ang entrance ang bala sa tubang sang salakyan o posibleng kuha o kung ang exit sa may driver side. Dari action na art ina ang mga ginatun-an pa karon sang mga kapulisan wala ang exit sa atubang o kung mismo sa may driver side kay kung lantawon ta action art ang itsura sang salakyan nga Toyota Wigo action na art may agi sang bala sa tubang may ari man diriya nga agi Sa man kilid. sang bala sa kilid. Hindi man pwede nga kung ari ang perpetrator sa high ground, may ari pa siya upod di sa left side kay karon masalabat to ya ka tiro. Ani man isa pa na action na art. That is Kung why- sa high ground to, posible ara mas tupad yato ang nagauyat sang isa ka kalibre sang pusil. Oh, kay dito mismo action art na recover ang mga basiyo mo ng M16 rifle, Okay? mga 16. Diba, kung mo armalite na, di buinas gid siya nga why siya maano, no? Pero kag may gani kaya pag pataklad sang salakyan niya, why siya nag-atras pa idalom? Oo, kay kung Kung naka-atras sabi halimbawa nga why siya nakabuhilo kag nakaliko to, posible maulog gid siya to sa may kuan sa may sapa-sapa to. May sapa-sapa to. Na Oo. Dito lang action art, kay posible kay naka-stop mano ko Okay. after sina dali-dali nga nagpalagyo action na art. manog pauli ni si Kuano, si Perez sa balay niya. Yes, sir. Base diri sa pagpangusisa sa mga kapulisan. Alin ni Okay. siya sa Opo, pauli na kuntani sa iya sining puluyan dara sa country homes. Alin kitang natabo action art ini siya ang ginambush dara mismo sa area sa Sofia Gonzaga Avenue, Camilot, Barangay Estefania. Sige. Makakuha kita action art sa pinaka-latest kay dugay-dugay makaabot naman si Major Hever as sa pinaka-latest medical bulletin ng sining biktima. Ti do abaga malanto pila siya. Baga, yes, action art. Kung nabaga ti ma-presume naton, mambal naton nga safe na siya. Action na art, no? Okay, may gani kay why siya mapuruhan bo kung agtang ka sa to. Mas isa sa mga Sus. maswerte sa action art, no? Gani? Na swertihan na anghilan. May ibang nga term gani action art na anghilan. No? Kay ti abaga ang iya wala nga bahin sang iya sining abaga ang igo. Ang intensyon to yung patyon gid siya kung ako maglantaw, hindi man kita pulis, pero kung pamahog lambing ang luyag matabo, tag isak lupok okay na na kung pamahog lang. Pero ato ya may intensyon gin nga patyon ang victim O kaga high-powered. High-powered ang gamit. armas? Oo, ang armas. Sus. Tapos 16 kabilog nga empty shell, isa ka wala kalupok, maswerte pa to way kalupok gani ang isa ka na live ammunition nga na-recover sa lugar sang insidente. Ti isa pa na action na art, no? Ang intention, mga intent is to kill. Okay. Kiti na timingan action art na ang hilan, ang terms ang iban na ang hilan, ang iban nga terms sa mga kapulisan na swertihan o kung maswerte nga naluwas.
Aksyon Art Balita, report sa nga patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Hotline. Now, ibaluon ta ang dugang ang mga background sini, hindi pa available o galing ang Public Information Officer sang Negros Occidental Police Provincial Office. Kay siling ko, gusto ko tani mahibaluan sa ilan anong background kag nano ang pagkatao si Nini Perez. No? Saan o gini siya nagsaylo dito sa Nopo? May mga miyembro sa iya kaupdanan na yan nga may akig siya. May ara siya bala iban nga negosyo magluwas sa pagkapulis niya. May away siya balang na nangin involved siya prior sini. Sino ang posible magtumar sang dumot sa victim? No? TYP na. Ibaluon na ton kay Police Colonel Ariel Pico. No? Ariel Pico sang BCPO. Ano ang pinaka-latest karon sa BCPO man nga bahin? Tido hindi na ni Mayo ya ang sitwasyon subong kon nano ang nagkalanabo ni kay tining kakita sa nayaman mismo pulis ya hindi kaya why kaya sang seguridad mo kung ari kadri abisa bisan ari kaya sa Bacolod na ano ni man why kadlok yang mga perpetrator no sa paghimo sang krimen ti ano ni man nga nagapinagusto na lang ni sino ni ang involved sa sining kaso i-check tabi ang BCPO Public Information Officer Colonel Ariel Pico basi available man siya karon na nga aga. Online sa hotline. Online sa hotline. I-check natin in a short while si Police Colonel Ariel Pico para nga may baruan ta kung ano man ang sa side sang police, no? Kung ano ang latest nila nga update. May anong instruction din ni Police Colonel Henry Binyasman, no? Nano niya nga ti, makon mong police ta, amuning kakatabo sumungga, pati pulis sumungway sang seguridad mo. Action Hotline. Leog Taxon Dors kay Police Colonel Ariel Pico nakasabat ni siya galing kinautod ang linya na sa akon kay gusto ko ibaluon ni sa BCP o anong mga background sini may ara bala ideya sila nanong investigation mananong instruction ni Police Colonel kung ay si Pico si Binyas na lang kay parang may baluan naton kay Colonel Binyas nano ni man sir mga pulis ta daw nano ni daw ginapang pati pulis ta sumong daw ay niya waya kadlok malules elements ni makon may mo ako na tsambahan ning si Perez kundi dako na ba ning kuano nga pag ato asang krimen dis Bacolod. Action Hotline. Kadaan nga subong ang naobserbahan ko basta gani kapin pagid hindi niya sa kaso ni Perez kundi may mga previous cases di sa Bacolod nga mga may ginpamatay man halin sa barangay officials pila ka mga individual nga pamatay mga negosyante pero kung obserbar ka mo basta gani nga may huring-huring nga iban gani di nagakalain ang buot nila kay ti may ara iban yang gina-involve pa sa issues ang illegal drugs. Pero kita niyo, basta mo na gani nga mga issues, daw wala gidiya dalagan o konumento sa investigasyon, no? Action Hotline. Isubo man no, hindi niya kay Perez ang ginamin na ton. Pero ano niya madalom nga kaso? Ano niya madalom nga motibo kay Perez? Nga gintingwaan gid siya nga ma-ambush. May lagani kay nakasalbar siya. Action Hotline. Inano man nga sitwasyon ano na ning kalandabo sa Bacolod City. Nanong mambal diri sa mga opisyal ta. Magamo niya permi ang sitwasyon niya kasubo man mahimo gani ni sa mismo miyembro sang otoridad. Naw nga way niya kadlok. Agalaing gilimatsyag ni Sir Ariel Pico. Nanong tabo sa imo sir ka laing kuno pamatsyag niya. Sige, no problem. Way magasabat si Sir Colonel Binyas. Katuan ko lang si Mr. Frank Carbon, no? Kay ari luwas iya sa issue sa natabo ning
Panibag-o naman nga pagpanglutang, damo nga daan subong balita, subong may mga negosyante na iya nga nagpanira, no, sang negosyo. Pila naman ikabilog ang apektado nga mga trabahante. Aksyon Hotline. Kag sa mga nagapamangkot, pati sa pag-resume o de-resumption sa biyahe, sa fast craft, may meeting pa. Ti karon standby ka mo kay importante ni. Nga may baluan ta kung nano ang latest update ni mga ka-aksyon. Alas 8:28 na. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning over the phone is Mr. Frank Carbon, ang Executive o Chief Executive Officer ng MBCCI. Sir Frank, kumusta ka na? Kaluoy siyang Ginoo daw mayo kag mga kabataan kag po daw manami malayo man. Ikaw gabay pa nga mayo gid. Okay man, no, salamat gid Sir Frank. No, si Aksyon Art. Sir, number one, antisugatuan ang update karon sa kwalay sa inyo meeting o kung natala nga meeting kag sa posible pag-resume sa biyahe sa fast craft. Unahon ko lang may gintiro naman ng pulis bakulod sir. May lang gani way mapuruhan kapon ambos. Pulis mismo ang gintiro. Pulis mismo ang gintiro dira sa area sang unan sang Kamilot. Balaga pasaka to sa country home sang salakyan niya. Medyo naligwinda nga lugar, no? Gani? Naligwinda na. So, kugun siguro dyan, ano? Correct. Mga pamalay. Why medyo pamalay na, medyo may antad ang pamalay, may distansyate, pero ari, may lang gani, why mapuruhan ng pulis, abaga lang naigo. Pahog lang guro, Galing kay hindi man to sila nga daw, kung hindi pahog, sir, kay ang groupings, baras ang tiro, dito gidi yan na kasintro sa driver, M16 pa gingamit. Sa iya, gida? M16 pa yan? Wow. Okay. So, ano ni man, siling ko na, kaya ordinaryo na lang subonghaw, ang busanay kag pagpanglutang. Manggani, siguro chimpo na ang ati, amat-amat naman ang obligasyon sa atong pulis sa aton nibla nga COVID nga pag-control. Siguro matamat ang ila porsa, isa-ilo na nila na sa crime control naman, no? Muina naman ang COVID control, isa-ilo naman sa crime control. Base mo na siguro, biro nag-lax-lax siguro tungod sa manpower, no? Okay. Ikabay pa ang atong kapulisan, pod siyang aton mga ni panood na gani ni. May mga ang atong barangay mayroon na sila nga multiplier force. I-activate man no? No, multiplier dumakuan so para at least matutukan yung crime naman prevention instead of COVID nga nga away. Kaya sila ko gani, hindi man ni pwede nga tugutan ta na lang, kada may mangluntang yun silinti katulad sini kapin pagid pang panglutang, dahil nang malabay na lang balaya nga masiling kambay da do ordinaryo, kag daw normal naman lang na, under the new normal nga may ginapanglutang siling ko, pero tikalain nga imahe na nga kada bulan, kada simana, may ginatiros bakulod. Di siguro, daw tiyempo naman siguro nga dupay pa ngayon ta sa kapulisan ta. Kasi ang mga barangay ta, i-step up Manila, dugang-dugangan man lang ila crime prevention da, no? Ilagaw-lagaw da sa mga especially sining lugar nga maligwin and everything, no? Ayun ta sa aton nga chief of police, hipi sa syudad, Gabi, tagaanan ni Chimpo, ha? Tagaanan Chimpo na kay tiyang ila-roll sa COVID doon nag-taway-taway naman. Okay. Sir, masip lang ko very quickly kay ibalikan ko lang nagkaroon ng mga mismo opisyal sa PNP kaya hindi sila available for comments karon nga aga. Now, may meeting pa kamo karon sa city government o pod sa Philippine Coast Guard and Marina. Daway pagid initial no nga info kung saan o posible mag-resume ang commercial nga biyahe ninyo? Wala. Kay amo ni siguro ang istoryahan karon sa hapon ang tanang stakeholders ang mga taga-barko, ang terminal, ang PPA, ang Coast Guard, ang Marina, tanang stakeholder na sa pier, siguro titudo na ni Mayor, tungkol man ang province, kaya dapat ang tuno sa province kag ang city Isa, correct. Kasi sa province, city isa lang, gusto lang kung seaport, no? Of course, ang province may iba pang port. So, tigabay pati na sigurado mo man to si Jonathan Lobaton.
ihang province, mapadala sa kuno representante karon, no? Okay. Para makahatag mo silang ideya nila kag ma-parallel o ma-synchronize ang aton nga mga kung may order di man silang pagwaon, at least parehong tuno tanana. Oh, pero karon sa hapon padala ka to reporter mo alas 2 ko to. Sa City Hall. Sa government center ka mo ma-meeting. Sa government center, dito siguro Mascara Hall na siguro. Okay. Sige. Istoryahan lang nagkaroon pero ang medyo subok ang balita, may owner na siyang hotel sa Bacolod sira, nag-decide isa ka hotel, ginsira niya ng isa do, ginatulaan pa subong manira. Siling ko na man, ang latest update subong, damong nagpanirangan negosyo sa inyo sa mga membro? Hindi, balaan mo, Art, I mean, aton hospitality, kuhan sila, sector o business, no? Okay. Hospitality, ang pinakadako nga customer na nila, turista, foreign tourists, kag ang balikbayan, mga convention sa mga businessmen, no? Oo, kag ang mga business nga kuan nga gabisita di sa aton, check up sa ila meetings. Almost 100% sini untap ni turista, conventions, meetings, and everything tungod sa social distancing. Plus kag ang, of course, may doon tayo madanalo kag local prevention. So sila gini una apektuhan, si Lilo may nabalaan magkuguning hotel, ang shop man na. Nga tipo, wala kami Franca, basta nga mabalaan ta na ni, kundi nito kadto ang kwanta. Kaya sila ginang pinakadako, iigo yun. Okay. Hotel, partly, ang restaurant, may paning restaurant kay makano-deliver. Kung hotel, iigo yun, dako yun na siya. Iigo nila. Di amo nang subok kay kung way ka customer ano mo na karon alangan mo na lokdohon tanan ng gasto da. Correct. Kani ang mga tao hindi naman makapangita naman sila nga iban nga pangabuyan sa magsagi sila data nga simulat hoping against hope, no? Na makaabri ka at least kumprang ka mo pasensya. Hari nang inyo termination. Medyo training ka mo dana pangita iban nga trabaho kay daw hindi gini ka balik siya siguro 6 months to 1 year pati ulat kita sa kwan customer nga magdamo naman ang kwan konsekwensya napaabot na sa tanan. Okay. Ay. Yes. So at least subong although ara pa kita gyapon sa MGCQ ga-expect ko gani after sini after June 15 or after sa end of the month, mabalik kita sa new normal na bla, sir? Hindi man normal, pero new normal bla? Yes, new normal siguro. Tama na, limitado mga po ng salakyan, ng restaurant, limitado, hotel, daw, waigid, daw, paano mo na, distancing magyapon, mask magyapon, and everything. Kay wag na kabalokon mo, wag na ni siya, tagway bulong. So medyo mainay-inay pag-idutay ang kung gatanaw ka sa negosyo, ang trabaho, mag-hinanay-hinanay, ginit, pagad to Disyembre. Okay. Sige. Gapreparar kami gani isang amon nga mga strategies nga hatag namon sa, hindi lang sa small business, including sa household. How to cope with this? Okay. Hindi naman palagyo sa akong dayo na. Siguro pag-oon na naman, kung makatawag ka sa akong buwas, istorya tanit. At least damo man kabalo, how to cope with this situation na to nga maninit ang kwarta sulod from gasto. Sige, no? Maka-okay. So, yes, sir. Tawag ka sa akong, masinit-istoryahan tanan eh. Sige. On that note, Sir Frank Carbon, salamat sa time. Good morning. Art, salamat ha. Thank you, man. Aksyon Hotline. Now, ang panawagan naton sa mga city officials, simple man lang. Please, amo na ni Guru, high time na ni nanuning sarang tamahimo. Kay kung magsige ni nga trending, nga daw kaordinaryo na lang nga kada semana may ginatiro sa Bacolod hindi pagimang klaro kung ano ang motibo sining pinaka-latest. Pero hindi na ni hindi na ni makonsider naton under the new normal situation. Nga bisan, ari kita sa tiyempo, may pandemic pa nga epekto, ang tao gati paninguha makasurvive, pero kondugangan pagid sang peace and order nga issue, mas magalala pagid ang sitwasyon no? Ti kapin pahupulis niya, nanong ginamadalom sining motibo man, nano mga background siya sa police, hindi pa maghatag, sumong di pa available, ka may conference, pa ba si isa man isang naistoryan,
dito sa Nupo sang OIC Director. Aksyon Kay Hotline. di bag-o na mo, si Colonel Plagi na din sa Bacolod, este sa Nupo, tinanong instruction niya sa mga men na ni, nanong ginang specific dira nga obra subong kay sa legal division man ni si Perez. O nga ang gintuyo gid siya nga patyon, ano gid kadalom ni ang kaakig sang suspect nga naghimo sang krimen. Dibla? May lagani kaway mapuruhan ng pulis. Kung napuruhan kag disgrasya abing nga napatay ni kundi di kakita sa nayaman. M16 pa ang gingamit nga armas. Aksyon Hotline. Pwede malang ni Blanca. Hambalon na lang nato na. Bay na. Part na sang mga sang kwan sumo. Sang trending. Kay kung pamatian mong tao sila, may masunod pa na da. Kung ay ka malang sige na imo, yeah, do, okay, malang na, do. Safe malang kita, ya kung ay ka malang kontra, ay ka malang sige na imo, umayo, pero ti lain Lain ang istorya, nga kung may aras ang krimen, masulbar sang pulis. Kay kung hindi na masulbar, once ka may aras ang crime, take note that peace and order is of everybody's concern. May lang ganit kaway siya nakaupod do siya. Kung may membro abis ang pamilya ito, nga napatay, o kundi kalamay, Aksyon Hotline. balon talang na kung ano mga reaksyon pagid sa mga city officials naton regarding sining nagluntad nga insidente. Good morning lang sa mga nagamonitor karon nga aga, Elizabeth Malakagamala, nagatutok na siya. Morning sa imo, ma'am. Araman si Villegas Layagi Ging, Agosto family, Layagi family from sa Mabinay, kuno Sports Complex, Mabinay, Negros Oriental. Havilla Noyjos, Kanjakap, Tapi, Kamankalan ng Team Kimbat, Gamonitor Man. Nonoy Tahunes, good morning. Lito Dayap, may agaman. Ernesto Paul Parino, kay Captain Paul Par from Gardenville. Jocelyn Libuon Dispuho, Benedict Intuna pare. Aid na siya. Ay gali. Ay tuod ka pare. Bodo hindi amuhaw. Sige, thank you kid sa info. I-check ta ni karon. Aksyon Hotline. Manjo Arnejo, Dennis Richard Tibor Roma. Great ko lang family San Enrique kag sa mahinablos ko sila Zane, Zira kag Zian, thanks gid. Aldrin Limaco, Ermel Villis Zalopeza, Flora Mi Baculi Merazol, RJ Delicario, Asra Delgado, o Valencia Kenneth, Vicente Canuday Jr. Lodi, kumusta ka na? Na-assign na siya anay sa Camp Crame kag as per info, driver na siya. Tiyari. Ay gali. Hibaloon tana. No, kung tuod ni, driver siya kuno sa itong na-missing man nga police major. Aksyon Hotline. Hala. Di na nung madalom sini. Aksyon Radio the best. Siling ni Jean Hunter Fricks, Amy Jenny Julian, Flor Cordova, Miriam Biliesa Binuman, Jack Alvarez. Siling nga gabaligya police drug, haway ni siya. Naway takabalo ni siya, background pa. Kaya iti siyempre police man ni matag, background eh. Aksyon Sheila Palomar, Mary Grace Junior Fermin, Jocelyn Arisibita Ulak, Inday Blaza, araman si Almira Lima Lazarte, Okis Benedicto, kag si Inok Fabila, ginbaliskan mo kabudlay basahon. Jean Oisiser, good morning. Doc Bishop Lim, precisely, Sir Art. O, nanong naminis ni? Marivic, go! Mark Jason Loxin, Grace Smithton Cousins. O, salamat, Heaven, kay Elizabeth Malakagamala. Thank you and good morning. Tiyan mo na, no? Why tamay balwani? Ang background karon kay basi mag-abot na si Sir Hiver, o taga BCPO, kag taga Nupo. Can you tell us, nanong background sini? To di nga divery siya kuno sa itong na-missing man nga police major. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na
ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam,
may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa
upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, alas 8:58 na kay Tita Ella Anlap. Good morning. Amo man kay Winston Gules. Sir Jolly Castillo. Ang amon na mapisan nga purok ka President sa Patricia Home Subdivision, Barangay Granada, may agaman, Primo John Dimisana. Good morning gida. Kay Kap Juan Zoniel Malayang, Araman gamonitor, karon nga aga si ABC President Lemer Lambot, no, sang Kanduni. Lourdes Balinsoy. Oy, good morning dira kay Bro Norman. Boy Jolingo, Maymar Caberte, araban si Nonoy, J.R. Tayhopon, araban si Cesar Lanaria. GC Dikilato, ang Chief sang Bureau of Fire Protection sa Moises Padilla. Sir Ernie Pinida, no, ang Executive Assistant kag Cluster Head sa mga market. Mary Ann Silis, good morning. Hutud Handumanan Bacolod, gamonitor man. Thank you gida sa inyo. Joseph Pacifico, Dan Islafor, Anli Odrail, actually si El Nane, si Bibi Singguan Culuso, Bibi may nga agada, Roger Herba Hicaro, thank you. Maninay Nini Campaniel, may nga agaman, thank you gid. Herna Pamplona Las Piñas, Stephen Rahal, SJ may nga agasimo, Nelda C. Guansi, kag Jonelyn o Juanilin Adlaon Ilyepa. Thank you sa pag-monitor. Aksyon Hotline. Ario, kay ara na si Aksyon Alvin, kay i-check ta pala sa kay Police Major Charles Hever. May mga information nga nagsulod. Di gusto ko police sa mag-confirm sini. Kay very important ni. Now, may mga information nga nakadangat diri sa aton nga ini ang gin-ambush nga police. Aksyon Alvin, kitawag kami sa special komo. Si Heber mismo, kay inform kay Sir Heber nga okay na ni kay para nga makakuha kita gid first and foremost gikan mismo sa police kung ano mambal nila sini kay may nabaton gani kami nga information di ambot kung sila nakasulod naman ining balita Online sa hotline. Joining us this morning is Police Major Charles Hever sang Police Station 4. Sir, how are you? Si Aksyon Art, diri sa Aksyon Radio Bacolod. Yes, Sir Art. Mayong aga mayong aga sa aton ng mga listeners sa Aksyon Radio. Sir, ginbalikan ko gid ikaw bala karon nga aga kay siling ko ano sir ang mga personal nga mga gin-istoryahan ninyo sang police nga victims sang pagpang-ambush kahapon nga posible makadugang input sa inyo nga para matumod gid kun ano ang motibo sa krimen? So, amon na ang amon gin istoryahan abi no together sa aton nga investigador. Kaysa motibo. Okay. So, akon siya ginaparecall kung may mga posibleng may kaakig sa iya o kung sa panrabaho yaman bilang pulis. Nga posible man nga may kapasidad nga maghimo sa iya. Okay. So far, sa last namon nga bing istoryahanay no nga according sa iya sige lang sir kay kuan siya i-recall ko no. Okay. So amo na nga dira kita nagatutok initially sa motibo nga posible personal grudge related ang nga insidente. Sa iya trabaho?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Now, kumusta ang latest nga medical status niya? Why na ginaman sa dapat kabalak? Ano kaglayo man to sa delikado ang pilas niya? Yes, sir. Oo. Ang bali, okay man ay iyang nga sitwasyon medikalya daw okay man. Sir, ari, i-check ko lang ni. I don't know kung di isang sub BCPO pa siya, saan o ni Sir man nakatag sa background? Saan o siya nagsaylo sa Nupo? So, aton pala coordinate, no? Sa Nopo. Okay. Kung saan o ang exact nga date nga na-assign siya dira. I see. Sir, i-check ko lang. Is it true kay may-ari siyang naghatag info sa amon? Ngayon si Police Officer Perez, to di sir, kag nakuha nyo nang info nga ini siya nang driver sa tuanay ni Police Major Lito Perote? So far, no? Why pakita sa mga details parte dira. Okay. So, sa ina ang mga information, amon pa na validate o check kung parte may makuhaan kita sang information nga parte dira. Mas mayo kag kung mas mayo ang information nga mabatonan. Amon kita case. Okay. Pero cooperative man no, nag-cooperate man ining police at ikapin pagigaba insindi man siya sa trabaho ninyo, nagahatag man siya gid sang suporta kag kooperasyon. So yes sir, oo. Ang problema lang gid wala yang makitaan gid akto o kun ang iya lang nga ginabana-bana isang burst ang fire nga 2 to 3. Okay. Nga yara sa ground according sa iya. Lapit-lapit, sir, no? Mga pila ng kamitro ang antad sang mga perpetrator sa salakyan sang victim sang ginuwaswasan ini siya sang tiro? So far, according sa iya, no, sang nagapataklad pa lang sa, ginratrat na ni siya kuno sang mga suspitsado. Kay balita laklaro ni na Sir Art. Gani man? So, pataklad pa lang siya na ginaratrat na sa kuno sang mga suspitsado. Okay. And then, maneuver siya, ginpahiga dyan sa lakyan and then nagdalagan siya. So, na-survive yung ambush. Why na siya ka-return fire? According siya, Aksyon Art, why na siya naka-return fire? Pero naka-uniforme pa ni siya, sir, pagpuli niya? Sang all the way na siya papuli? Wala siya, sir, naka-uniforme. It's because nga, though nangapi siya yata o kung nanaog siya, okay. Na kay sa recovery naton sa mga personal belongings siya, do nang nanindahan siya. Nanindahan. Kag ina nga ruta da, amo giniginagyan niya, once magpauli isa sa iya puluyan. Yes, Action Art, kay balan mo, wala naman nadaiban nga alagyan. So, pag isa pa na nga alagyan, ato naman gintas, iningaton nga patrol. Nga i-secure dira kay sa makita naton, inang area do ka crime prone gid because nga medyo ligwin ka laka lang sa mga bystander. Kag may kampo muna nga aton advise na nga aton nga mga patroller nga tutukan inang area dira. Sir, sa inyo follow up dito sa area, di imposible ang exit point din ni nagpalalagyo may mga salakyan ayhan ngagin nangin getaway vehicle ini mga perpetrators. Ang posible, sir, nagpalagyo ini sa ginalantaw naton, kung nalagyo man siya, mabudlayan sa mag-agi mangdalan. So, I think siguro, sir, ang lagyan sa perpetrator, either nanago siya,
kay balaan mo madamo dira ligwin nga lugar kagakapan ina. So aton may tinutoy ng kampo, wala gyud kita nga abtan dito. Okay. Kagaton man nga gintas ang aton nga mga patroller. Mag-alert sa mga taho nga posible nga magwa sa kampo. Sige. Finally, Major Hiber, mayara ka sir, appeal to the public base makabulig sa inyo investigation? So, ang akong gina-appealar no sa publiko sa dira manabi sa area, ining mga krimen nga hinabo, nga kinahanglan gid sang kooperasyon sang tanan. Kung sino man tani nakasaksi o kung nakakita sang insidente, kung pwede nga mag-cooperar sa amon kag para man matagan sa hustisya ining Okay. Ang pinaka-latest, pila gito sir ka empty shell, kag mga recoveries naton nga may live ammunition pa? So sir, initially, hindi ta pa ma-finalize tanan nga recoveries because yara sa jurisdiction sang SOCO when it comes sa crime scene, no? Pero initially, sir, may nakita kita dito nga this is size ka fire cartridge. Sus. This is size ka basiyo shell in siya. Okay. Siblis ang M16. Kag isa ka live ammo sang 9mm. Aha. So, meaning, nakapalupok man, posible ang 9mm. Galing tiyan mo ito may nag-awas isa ka live ammunition. So, sa paglantaw ta, sir, posible nga wala na ini nakapalupok ang 9mm. Ato nga interview sa biktima nga iya tong 9mm posible, but sa banta ko lang nga gitsakya guro nga loaded ang iyang armas. Amo to nga nag-jump ang isa? May na-recover kita dito sa crime scene nga balas ang 9mm. So, butang balon, more or less, ang nag-rat-rat ni siya, sir, magsiling ka 16 ka mga basyo, na naman, duwa ang mag-auyat M16, isa lang, kag naubos ang isa ka magazine? So, hindi ta, sir, ma-determine, no? Kung pilagid ang firer, unless lang magagawa ang result sang SOCO? Sang SOCO. Okay, kung sila ka firearms gingamit, M16, dira na mabalaan. Okay. Sige. On that note, Police Major Charles Heber, salamat gid sir sa time nga ginatag karon nga. So, madabo gid nga salamat Sir Art kag sa aton nga mga tigpalamati ngayong aga. Aksyon Hotline. Hindi pa subong mag-confirm, hindi pa may baluan sa pulis kay pero may information dia nga nagsulod sa aton ti ini klarohon taman kay police officer Perez how true is the report nga ini siya nakaagi nga nangin driver sadto sang isa man ka miyembro sang police retired police major Lito Perote nga madumduman nyo ti ang natabo sini sa iya nangin missing ni ginabdak sa mga kuano sa mga isa katuig na ning nakaligad ni dra sa may area sang isa ka hotel sa lapit sa Lacson tining kakita niya man ina kontuod nga ini driver gid man galing kung driver ka man lang nga madalahi gid sa amo ni i-check ta no sa aton sining nga mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Alas 9:11 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Crime in the city in a broad daylight. Why kadlok ya? Ti subong amo ni kung may bulubinlod ka subong mindiyo halong kagida kay ang ginagamit amakon mo nga high-powered firearm M16 iya paburutan kay mo da. Ay, may laki way mapuruhan. Aksyon Hotline. Te dapat si Perez ni manugid man ni sa mga upod yung mga investigator kung ano ginamadalom sining motibo sa krimen. Aksyon Hotline. Alas 9:12. Now, i-check na lang kay dako ginampagpasalamat ang at least ang mag-commercial flights kay nagligad to nag-announcement nagatag na announcement ang tagapal and other airline companies supposedly today mo promayon ni at least napasugot man sila may mga arrangement and
We are very grateful nga ang efforts sang aton provincial capital na hatagan man sa positibo nga sabat kay napaiway mo hindi madayon subong actually hindi gid madayon ang pagbiyahe sa mga commercial nga flight sa eroplano. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz on the line. I-check na lang sa iya kung anong latest sini. Attorney, how are you? Good morning. Yes, good morning, Aksyon Art, and to all your listeners. Thank you so much for the time. Attorney, good thing kag nami gid ang balita nagligad pa nga may nadlaw nga at least hindi anay hinaraguyon ang tanan nga mga commercial flights kag daw mapaiway ini until June 15 kung insakto ning info nga nabaton ko, attorney. Yes, no? Salamat mo ka pag-atag sa atin sa info nga maka-explicar, no? Gusto ko na ipamalo sa tanan, dugay naman tani sa ating pinalangga nga governor, Bong Lacson, nga tigaan tsansa nga makapuli ang mga stranded sa pag-usal sa ilang mga airline tickets, no? Pero hindi pa preparado ang aton nga mga testing laboratories. 2 man kahinay man sa test results naghalin sa aton sa region sa DOH ang nagligad nga mga sinimana. Kakadamo sa nila process naton nga mga OFWs, no? So, okay. Hindi pa na naton arapalan, gutok aton nga mga quarantine, backlog aton nga mga test results na pending halin sa DOH. So, tungod sini, medyo na paislog jutay ang aton nga pagpahanugot nga abri ang aton airport, no? So, because ara nagid man operational ang aton nga testing laboratory, no? Molecular lab sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Okay. Nagkamaayo si Governor Bong Lacson nga sugtan na, no? Aton nga mga airlines nga magdala pasahero through sa aton nga mga airports. So, sugod was, we are hoping, no, sa kada adlaw, isa ka flight ang mapuli. Madala puli sa aton nga mga kauturan from Manila to Negros Occidental. Okay. We are trying to organize mga 199 katao kada flight, no? Tuesday, Wednesday, and Thursday. Amo lang ni amay ang masarangan sa Philippine Airlines tungod kay intindihon taman nga wala man ni sila operations nga ready. Ang ilang mga ticketing offices medyo sarado. Ang ilang mga pilots, ang ilang mga stewardess, we have to recall them from being laid off anay kadali, no? Okay. Samtang nagapundo ang ating mga biyahe throughout the country. So, medyo mahina yung proseso. So, ilan hindi man nakahangop at gatang jutay nga katahuran, pasensya ng jutay kaya mula ni ang masarangan sa ating collaboration between the provincial government and the Philippine Airlines sa ibang mga airlines gusto magpasakop sa sila nga programa. Okay. So, ini ang aton paagi nga pagliwat sa aton nga mga pasahero sa airports. Kaya medyo hindi careless, no? Tanan nga mga masulod sa naon pagid kag-testingan na makasigurado kita wala sila sa virus na ginadala pasulod sa aton diri nga probinsya. Okay. So, bali, pre-arrange ni siya. Hindi kaya makadali nga pag-abot mo sa airport, makatravel ka dayon, kundi ini sila nakuhaan na, nakakomply na with all the requirements, kag amo ni sila ng ipapauli on diri, mga LSI ni kalabanan, attorney? Yes. Pre-arrange ni mga LSIs ni sila. Okay. Nag-contact sa aton nga PIMT, kag subong nag-contact sa aton nga tourism office. Okay. Gina-process, ginabuligan kung ano ang mga procedures, ano ang mga requirements na kinahanglan nila mahimo para makasakay sila sa sining mga flights. Ang aton nga mga kauturan nga may mga bookings na daan, tinuan man naton appeal sa Philippine Airlines, no? Kasi man airlines, kung pwede lang sila makausar sa ilang previous tickets, kag makasakay, makarebooking kasi sa aton nga mga sleeper flights. Ang medyo
limitasyon nga ginpabalo sa aton sa mga airlines is kung ang bookings nila, kung usaron nila, kag i-rebook sila, hindi kita makatigayon sa flights sa buwas as the first day. Kaya ito, sarado ilang ang mga ticketing offices. Okay. It will take time para mag-rebooking sila. Ang sugtan lang sa aton is baka lang sila may ticket and then i-refund full ang ilang mga tickets kung makapuli na din sila. I see. So balik kung sino first come first serve basis ini kung sino makakadto kag makakuha sang ticket sila ning i-accommodate. Yes, first come first serve and we also rely sa listahan sa aton nga PIMT nga ara na nga daan. Okay. Ang wala pa nakatigayon nga makapuli diri through some sweeper flights previous. So sila ang ginatigaan sa priority. Ini yung i-shoulder ana nila ang plete, no? Kag i-refund lang kung makaari na sila di iproseso na ni later. Yes. Kung rebooking process, madugayan, kabin din sila makaupod sa sining mga flights na gina-organize ka. So, sila makaupod sa ilang tickets, but they have to wait sa dason naman ng mga flights. So, balisan o ning schedule gani attorney until 11 lang ni siya? Ang sugtan subong with Philippine Airlines is the flights from June 9 and 11. Okay. One flight per day, pasunod. One flight per day, pagwa. Oy, si. Pwede gali makasakay ang diri nga gusto mailisay man mabalik sa Manila. Oo, damo sa request sa atong provincial government na makagwa sila for medical reasons. Ang iban may ara check-up or may ara mga chemotherapy, may ara sa mga heart problems, no? Mapa Manila, iban gusto na gani mga OFW nga maglakat na. Kaya ginapatawag na sila sa ilang mga employers. Okay. So, damo sari-sari nga mga urgent reasons, no? Ang ginahatag sa aton na gusto sila magpa-Manila na. So, ila sila ginabuligan na nato nga makalupad sa return flight sa maabot diri nga safer flights. I see. Now, ma-shift lang ko very quickly. Karon may meeting ka mo, attorney, upo diya sa city government with the marina, kag mga operators ng fast craft. Ang sa barko, duway pa niya, no, ma-finalize gid? Wala gid, no? So, diri sa Bredco and Damago because we are asking Bacolod to take the lead. The provincial government will just support, no, kung ano ang ilang tikang kay ila jurisdictional area. So, hasta subong pa kami bato na ni invitation or plan na mag-meeting with Marina, Coast Guard, and mga vessels ka. Okay. So, finally, siguro, attorney, ang imo na lang mensahe, especially to those sa mga nag-query, nagapamangkot diri paagi sa Aksyon Radio, sa mga nag-monitor karon nga aga sa gusto magbiyahe outbound no halin diri sa Bacolod balik sa Manila kon eroplano sir. Yes. Sa aton mga pinalanggang mga negrenses, no, nag-MGCQ na kita sigong tungod kay ang effort sa aton nga probinsya naging epektibo, no. Ang aton mga LGUs continue to be vigilant. So padayon ng taning aton vigilance, no, by not relaxing even sa aton mga airports and ports, no. Sa aton gusto nga mga maglakat sa Manila, no, or gusto man magpuli diri, makigangot lang kita sa aton nga tourism office sa province of Negros Occidental kay may ara kita mga staff nga magbulig sa taman. On that note, Attorney Refrando Diaz, sir, salamat gid sa time. Good morning. Good morning. Thank you, Aksyon Art, and more power. Aksyon Hotline! Ang provincial administrator diri sa Negros Occidental, no? So, starting tomorrow, 9, 10, and 11, may isa ka flight. Ang PAL, 129 passengers, amo nang ispektaron ta at least regulated kag mapasiguro no nga ang pagpasulod sa mga LSI diri amat-amat. Ang sa OFW ya do ambot kun may ara man development atong pag-istorya ni Mayor Bing sa DILG kag pila pagid ka man department secretary
nga ang luyag kung tani ang handom gagang plano nga may proper coordination man inang hindi bala nga para sa tunang liga niya nagabuting OFW 3 bilog dason kaagahon pagkatama temprano pa tililipon ang staff ni Councilor Israel Sulanga nagkadto sa airport dala ang dako nga bus pag-abot yung makon mo pagbalik mo di 3 bilog karga mo ano man siling ko dapat ni sa siningad tiyempo, hindi na man mag-consider naton nga may kabudlayan sa National Gurong Pag-Coordinate. Kay kahapos man na mo. Isa pa ka oras antes makaabot di ang flight. Kagway labot sina kung samtang may naga-workout dito, may naga-pulaw diri sa Bacolod Dulat, may naga-pulaw man tutani nga magpadala di mensahe nga mambal, oy, ariyo gina-arrange sa mo ni more or less, ariyo amo ni kadamuon nila, amo ni ang expected time of arrival nila da. O, din kakita sa naing wayap sang insakto gid. Nga ginahatag nga information, tingin mo sang city, gulpiada lang, kadto lang to sila ya, especially ang ATRO team, Aksyon Team on Returning OFWs, magadto sila mato-mato to kag magbantay kung pilang ang maabot amo nang cater nila. Ano tabo sa bata may linyahan na ito mo kuno tawo to kay may ara kag sa Banago ni Banago area Aksyon Dorel ano ni man sa second tranche na ni check na lang na karon ang patrol kay daw ipit gid ang tiyempo ko kay Aksyon Alvin basi ano ni man second tranche ni ang ginaproseso subong. Aksyon Hotline 2006 1WID for Best Public Affairs Program for Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhopon, Reporter of the Year, Brian Loden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit,
o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-apat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-apat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon, Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Hotline!
Why not the time sa aton sining nga pagbangalaga ng parte subong sa anti-terror bill bala nga puwerte kadamo mga eskwelahan subong patigayon sang mga hublag protesta kagiban pagin nga sektor pakarunan tayo na sa udto. Aksyon Hotline. Ini nga mga development balantayan ta ini, no? Alas 9:33 na way nakita panahon sa aton na pagpangalaga ng ako lang reminder ang aton panugyan sa aton nga magka-aksyon pabakuron tagid ang immune system ta sa lawas. Ang resistensya ta mo ning hinganiban sa mo ning tiyempo para makalikaw kita sa balatian. Mabakod lang immune system kag resistensya mo sa lawas kung may produkto ka sang Dr. Alfred's, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. A combination para sa maayong lawas. Nga, number 1, damo niya phytochemicals, pure and organic. So, ang natural healing properties sang Santone, sang Dr. Alfred's, ara yan nagapabilin kaya huwag ginasimbugan sang anuman nga chemicals. Tandaan tagin na, magabulig pa ma-insomnia ka, hindi ka makatulog, tilawib la. Ako mismo nagapamatuod, sinikapin pa yung kuisa daw, lawas mo, black budlay, si mo magtulog, pagkaaga kapoy ka, hindi ka concentrate sa trabaho mo, inumi sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Kompleto pa sa vitamins and minerals from vitamin A to zinc. Na, amo nang kaimportante, dira. Ang nami pagit sini, sa aton sining magka-aksyon, kay kung parisan mo sang tea, mas epektibo pagin, no? Ang tea nami maniho, nagapalimpyo sang nagasululon ng mga toxin sa lawas ta, nagabulig pa sa mga kabaybayinan nga hindi regular ang ila monthly period, no? Kag sa may mga hapo. Tandaan palihog, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Aksyon Hotline. Ngayon na panahon din sa atin na pagpangalagad with Aksyon, Henry Espolgar sa technical side, back up si Aksyon, J.M. Baikin, kag Aksyon Dorel Cabato. Ako naman Aksyon like Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,